Sa sinigat iyon, nagapasalamat kita sa Diyos kay iya kita ginatagan sang kahigayunan nga makapamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ang pulong sang Dios nga aton pagapamalandungan makita sa John chapter 10 halin sa 7 kag pakadto sa 18. Kag diri nagasiling, gani si Jesus nagsiling liwat, nagasiling ako sa inyo sing matuod, ako amo ang puwertahan sang karnero. Ang mga karnero wala nagapamati sa mga nagakari sa una sa akon, kay sila mga makawat kag buyong. Ako amo ang puwertahan, kag ang nagasulod paagi sa akon maluwas. Makapagusto siya sa pagsulod kag pagguwa, kag makakita siya sing halalban. Ang makawat nagakari lamang sa pagpangawat, sa pagpatay kag sa paglaglag. Ako iya nagkari agur nga may kabuhi sila, ang kabuhi sa kabuganaan. Ako amo ang maayong manugbantay. Ang maayong manugbantay handa sa paghatag siyang kabuhi para sa mga karnero. Ang sinuhulan nga indi amo ang manugbantay kag indi tag-iya sang karnero, nagapalagyo kag nagabiya sa mga karnero kon makita niya ang lobo nga nagapakari. Gani ang lobo nagataban sa mga karnero kag nagapalaplaag sa ila. Ang sinuhulan nagapalagyo, kay sinuhulan malang sila. Kag wala siya nagakabalaka sa mga karnero. Ako amo ang maayo nga manugbantay. Subo nga ang amay nakakilala sa akon, kag ako nakakilala sa amay. Sa amuman nga bagay, nakilala ko ang akon mga karnero, kag sila nakakilala sa akon, kag ako handa sa paghatag sang akon kabuhi para sa ila. Maiban pa ako nga mga karnero nga wala sa sini nga turel. Kinahanglan nga dalon ko sila, magapamati sila sa akon tingog, kag mangin isa sila kapanong nga may isa ka manugbantay. Ang amay nagahigugma sa akon, kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi agud nga akon man mabaton iniliwat. Wala si may makakuha sang akon kabuhi, kundi ginahatag ko ini sing kinabubuton. Pagusto ako sa paghatag sini, kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Ini amo ang sugo sang amay sa akon. Mga kautoran, ini nga bahin sang pulong sang Ginoo nagasaysay sa aton nanungod kay Kristo nga amo ang maayong manugbantay sang karnero. Kag ang karnero diri nga iyang ginabantayan amo ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang kabuhi o kon tagipusoon. Ang panawag iyan ni Kristo sang mga tao nga wala magkalaluwas tungod kay wala silang nagtuo sa iya. Sa Revelation, ginatawag sila nga mga kanding. So ang tao iya nga may pagtuo kay Kristo ginatawag nga karnero sang Dios, nga amo iya ginabantayan, kag ang wala magkalaluwas siling sang bala na kasulatan ginatawag sila nga mga kanding. So lain-lain na pagtawag, no? Pero dire
Tanaw naton nga nagsiling si Kristo nga siya ang maayo nga manugbantay. Kagiya diri ginhambal siling niya siya amo ang purtahan. Purtahan ini sang mga karniro. Ako amo ang purtahan. Kagini na record sa versikulo 7. Una, ginatumod ni Kristo sa iyang paghambal sini, amo ang mga tao nga mga leaders sa mga Hudiyo sang una. Ginatawag sila kag ginakabig sila nga Jewish religious leaders o mga pangulo. Amo ni ang ginatumod ni Kristo nga pagahambalan agud nga sila makahibalo nanungod gid sang mga kamatuoran. Bisan nga sila mga maalam pero wala nila matalupandi ang Diyos nun nga kaalam nga yara kay Kristo. Pagsiling ni Kristo nga ako amo ang purtahan, ginhambal niya ina nga kung kaluwasan nagpangabalan, maagi kagidlang kay Kristo kag wala na sing iban. Katulad ini siya nga ginhambal, ako amo ang dalan, pulo pareha sila. Ako amo ang purtahan, ako amo ang dalan. Ginhambal ini ni Kristo sa ila sa mga religious leaders sa mga Hudiyo tungod kay ini nga mga tao nagatudlo sila nga madamo ang paagi agud ang tao makasulod sa langit. Damo alagyan. So gintadlong ina ni Kristo nga wala na sing iban nga alagyan pakadto sa langit kundi siya lang. Siya lang amo ang purtahan. Siya lang amo ang dalan. Kung gusto ang tao nga makasulod sa langit, maagi gid siya kay Kristo, paagi sa iyang pagtuo sa iya. Kag wala sing bisan sino nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi kay Kristo. Bisan pa ang aton mga reliyon. Our religion has nothing to do with our salvation. We can obtain our salvation just through faith in Jesus Christ alone. Amo na ang kabangdanan nga nagsiling siya, ako amo ang purtahan. Wala na sing iban nga alagyan pakadto sa langit kundi siya lang. Pero kung ang Parisiyo iyang paghambalon, ang mga Sadduceo, ang mga eskriba, nga mga religious leaders sa panahon nga si Kristo diri pa sa duta, nagatudlo sila iya sang damo nga lagyan pakadto sa kabuhi nga wala sing katapusan. Pero si Kristo iyang pahambalon, wala na, siya lang. So sundo naton si Kristo kaysa mga tawhanon nga mga ginatudlo sa aton. Ang isa sang alagyan suno sa mga religious leaders during the time of Jesus Christ amo ini. Sundon ang tradisyon. Kay kung sundon, di makasulod ka sa langit. Hatagan ka sang Diyos sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ano ining natawag naton nga tradisyon? Amo ni ang sugilanon nga halin pa sa mga katigulangan nila nga nagpanaog pakadto sa mga apo. Ginpaalinton halin sa katigulangan pakadto sa tatay, pakadto sa mga apo. Ina nga sugilano nga ginpaalinton ginatawag nga tradisyon. Kung sundon ina, pwede man siling nila nga makasulod sa langit. Pero ang problema kay kadamo sang tradisyon
handi down halin sa mga tigulang pagkadto sa mga kabataan. Pwede gid kadamo. Ang isa sina makuha lang kita sa isa tungod sa kadamo. Ang isa sina amo niyo. Siling nila kung manghinaw ikaw sa imo kamot sa wala pa magkaon ti nagatuman ka na iya sang sugo sang Dios, pwede man na nga madisponihan sa la mo kung sundon mo na kag pwede na maka-grantiya man na makasulod ang tao sa langit o isa na sa mga tradisyon. Pero ini nga ginatudlo nila wala niya sing kaangtanan sa ginasiling naton nga hygiene, no? Hygienic nga meaning wala na. O kon masiling manaton nga matinlo kamot mo, ti hindi ka magbalatian, daw pulo priyas man sa aton niya subong bala. Hindi ka magbalatian sang COVID-19 kung sundon mo mga protocol, ang mga guidelines, katulad sa pagpanginaw sang kamot, ang iyalain ang meaning. Ang pagpanginaw sang kamot, hindi lang agad magtinlo ka ang imong kamot, hindi lang muna. Ano ang ilaya? Ang pagpanghinaw sang kamot, suno sa natudlo sang mga parisyo, kag mga Sadduceo, amo niyo. Siling nila, ang kamot sang tao, ginakapyutan sang evil spirit. May mga demonyo da sa imong kamot. Dire sila nagapilit, nagatapik sila dra. Agod makuha na sila ang mga evil spirit, ngara nagapilit sa imong kamot, hinawan mo, hugasan mo ang imong kamot. Sa wala pa ikaw magkaon, kay base kung hindi mo hugasan, makaon mo hasta ang evil spirit, magpuyo na sa imong lawas, hindi ka napasulon sa Diyos, sa langit kay may mga demons nga nagpuyo kay nakaon mo, kay way ka nagpanghinaw. May kahulugan sila iya, nga lain sang aton subong. Manghinaw tayo para magtinlo, agod nga hindi ta magbalatian. Sa iliya manghinaw ka, agod nga hindi makasulod ang evil spirit, kay kung ara nati, mabudlayan ka na iya magsulod sa langit. Amo na ang isa sa mga tradisyon. Kagina, wala iya ginatudlo sang balaan na kasulatan sa aton. Okay. Ina iya pagtulunan nga naghalin sa tao, tawhanon. Kag kun si Kristo iya amo ang maghambal sina, ti na iya nga mga bagay, wala labot sa kaluwasan sang imo kalag. Kay inaya, himo-himo lang ina sang mga tao. Ang malain pagid sini, kay ini nga mga tao, mga religious leaders sang mga Hudiyo sa panahon ni Kristo amo ni, kadamo sa ginatudlo nila nga gusto ginila himuon sang mga tao. Pero sila iya nga nagatudlo, way nagahimo sina. Daw medyo pakita-kita lang sila. Nga maayo sila, kag ginatudloan nila ang matao, agud magnami man. Pero si Kristo iya nakahibalo sina. Kay man ang ginatanaw ni Jesus Christ, hindi ang sagwa, kundi ang sasulod sang aton mga kabuhi. Nabalaan niya kung anong huna-huna naton, nabalaan niya kung ano ang aton balatyagon, tungod sina nga nakita ni Kristo nga nabudlayan ang mga tao sa paghimo sang ila ginapahimo. Nagambal si Kristo, kari kamo sa akon, kamo nga ginabudlayan, ginabugatan, tungod sang inyong mga sala, kay papahuwayon ko kamo. Ang mga religious leaders nagbutang sa ila sa mabugat nga mga pagsulundan, tawhanon na pagsulundan, pero ang Diyos siya
nagapanawag sa mga tao magpalapit siya agod nga makaangkon sang kaluwasan kag ang paagi sang kaluwasan hindi mabugat, mahapos lang kay man dapat ikaw nga kang magtuo siya kay ginpangabudlayan na niya nga daan didto sa cross tungod kay ginpangabudlayan niya na ginhimo niya ginahatag niya sa aton batonon mo lang mahapos hindi parehas ang natudlo sang mga religious leaders nga amo ang mga parisiyo nga tama kasupog nga ilang ginapahimo ang mga tao sang madamo nga bagay pero sila iya mismo wala man gani nagahimo. Amo na nga si Kristo naghambal sa panahon kag ini na-record sa Mateo kapitulo 23 halin sa 13 pakadto sa 28. Kinasingganan nagsiling si Kristo, malaot kamo nga manunudlo sang kasugoan kag mga parisiyo. Katulad kamo sang pinggan o kun baso nga gintinluan sa gwa pero sa sulod mahiko. O kon nagsiling pagid si Kristo sa ila, malaot kamo nga manunudlo sang kasugoan kag mga parisiyo. Katulad kamo sang lulubngan nga maputi sa gwa ginpintahan pero sa sulod dunot kag tulan. Amo ina ang dagway sang inyo kabuhi. Ginhambal ina ni Kristo kay man ginapakita na nila sa mga tao nga maayo sila pero sa sulod malaot man. Kag mga tao nagapati lang sa ila pero wala makahibalo nga ini nga mga tao nga nagatudlo sa ila wala man gani nagahimo sang ila ginatudlo sa ila. Sila lang ang ginapahimo. Sila yung nagtudlo wala nagapahimo. Nagapakita-kita lang sila. Kagon imo pagit tanawon ang bilog nga chapter sang Mateo 23 may ginahambal pagit siya dra. Nya kamo nga mga manunodlo sang kasuguan kag mga parisiyo ginalupig ninyo ang mga balo. Ginakuha ninyo ang ilang pagkabutang. Kag ginatabon-tabonan lamang ninyo paagi sa inyong malawig nga pangamuyo. Tungod kay lawig ang pangamuyo nila, abi sa mga tao nga okay lang. Pero gali ginapigos nila ang mga tao nga halos mangani maka kaon tungod siyang kaimulon katulad sa mga balo nga sila lang ang pangabuhi. Kag ila lang padaugan sa pagpakita nga sila maayo lang. Pagay silang malawig nga mga pagpangabuyo. Kagamo pagiding dugang nga pagtulunan nga ginahimo sang mga parisiyo, sadusiyo kag mga skriba nga mga religious leaders during the time of Jesus Christ. Ang ila ginatudlo pagid sang kaluwasan. Amo ni si Kristo nagsiling, ako lang amo ang dalan, ako lang amo ang pertahan. Sila damo silang natudlo nga pwede makaluwas. Isa sina idugang naton amo ang maayong buhat. Natudloan nila mga tao kung magbuhat ka lang sing maayo, luwason ka man na sing Ginoo. Katulad nga ang imong mayong buhat kilohon sang Dios. Kung okay na siyang kiluhan, makasulod ka na sa langit. Katulad abi mayong buhat. Magsimba kagid kada Domingo, mayong buhat na. Magbulig ka sa imong isikitaw, mayong buhat na. Iban pa nga maayong mga bagay. Pero hindi inaamong natudlo sang Dios. Kay man natudlo sang Dios si amo niyo. Siling sang Ginoo kagini na record maganay si Isaiah 64 versikulo 6 ng nagsiling, ang inyong maayong binuhatan kag ang inyong pagkamatarong
katulad sang trapo nga mahigko sa tubangan sang Ginoo. Di kung saligan mo ang imong mayong buhat, bisan maayo pa na, pero hindi na among garantiya nga ang tao makasulod sa langit kung ibase sang mayong buhat. Ang maayo iya mga utod amo niyo, saligan naton ang maayong buhat ni Kristo didto sa cross. Amo na iya, tuuhan mo kay ang iyang ginhimo maayo para sa imo kag para sa akon. Ang maayong buhat ni Kristo didto sa cross, kung imong saligan, amo na ang makaluwa sa aton. Hindi ang aton maayong buhat. Kay man ang aton maayong buhat, daw trapo pa na iya, kay higko sa tubangan sang Ginoo. So, ang maayong buhat, ginapabuhat nila, agud maluwas. Ang sunod pagid, kagamo na ang medyo mabulubudlay siguro, pero tilawan naton kag tanawon. Nagatudlo sila gakon buhato naton ang mga ginasugo sang Dios, luason kita sang Dios. Do nami mano, pero galing kay ang ginasugo sang Dios sa aton kung aton patanawon, wala man naton ginahimo. Ang ginahimo naton ang wala ginasugo sang Dios. Ang weakness sang tao amo niyo. Ang ginapabuhat sang Dios, wala naton ginapabuhat. Pero ang wala niya ginapabuhat sa aton, amo patapat ang aton ginahimo. May problema ina. Katulad abi sang sugo sang Dios dito sa garden sang Eden. Siya hindi ka mo magkaon, siling niya sa aton unang ginikanan. Sinang isa lang kakaoy sa tunga sang garden. Kay kung magkaon ka mo, mapatay ka mo. Si Satanas nagsulod, sige kaon, hindi ka mo mapatay. Nagkaon sila. Isa lang kasugo, hindi magkaon, way pa matuman. Karon dugangan mo pa sang napulo kasugo nga arima na record sa balaang kasulatan sa Exodus 20, wala gani matuman ang isa, dugangan mo pa sang pulo, paano ka makatuman sina? So kung tanaw nimo ang plastada, kung isalig nimo sa pagtuman sang mga sugo sang Dios agod maluwas, ikaw hindi ka gid maluwas kay wala sing tao sa kalibutan. Halin sa gintukod ng kalibutan, wala sang isa ka tao nga nakatuman sang napulo kasugo sang Dios. Ang prueba, wala gani katuman sang isa, pulo pa. Ang isa lang nga nakatuman sang tanan nga sugo sang Dios, amo si Kristo. Nagsiling si Kristo, nagkari ako hindi sa pagbungkag sang kasuguan, dalada ang napulo kasugo, kundi ang pagtuman sini. Wala niya ginabulis ang kasuguan, kundi gintuman niya. Siya lang ang nakatuman. Kung ang tao ya, ang saligan kag tanawon, wala gid. Ari ang prueba nga wala ang tao makatuman. Kay man nagsiling ang Bible, wala gid sing matarong bisan isa. Ang tanan nagpakasala kag nawad-an sang himaya sang Dios. Kung ang tanan nakasala, that means wala sing nakatuman sang kasuguan. Bisan pa ang napulo kasugo, wala sing nakatuman. Kay man ang sala nga siling, gindefine ini sang Bible kung ano ang kahulugan sini sang ginasiling nga sala. Siling sang Bible, ang sala
amo ang di pagtuman sang sugo sang Dios. Ang sala amo ang hindi pagtuman sang sugo sang Ginoo. Kung wala naton gintuman ang sugo sang Dios, nakasala kita. Okay. Di ka nagsiling ang Bible nga ang tanan nakasala. That means nga ang tanan nga tao ay makatuman. Kaya kung may isa nga nakatuman, tani, nagsiling ang Diyos nga may isa nga nakatuman, wala iya sala. Pero kung amo sina, ang imong tanawon, si Jesus gid lang ang matarong nga wala sing sala, kay siya lang amo ang nakatuman. So ang napulo ka sugo, kag ang iban pang mga sugo, gintuman ina ni Kristo para sa aton, kay hindi kita iya sarang makatuman sina, gintuman niya para sa aton, agud nga kita nga nakasala, magdangop sa iya, pagi sa pagtuo, maangko naton ang kaluwasan. Siguro mahatag ako sa isa lang ka illustration dre para nga mapo sa aton ang pangangop sini. Si Jesus Christ ginpadala iya sang amay sa kalibutan agud magluwas. Ang napulo ka sugo wala iya ginpadala sang amay agud pagluwas sa aton, kay karon duwa na yang manluluwas may napulo ka sugo manluluwas man, si Kristo manluluwas man, nagsala na sina kundiin. Pero ang tuyo iya sang Dios nga ginatag niya ang napulo ka sugo amuni. Ang napulo ka sugo katulad sang salaming mirror bala nga ginatan-aw mo kung may higko ang imong guya. Okay? Amo nang tuyo sang salaming. Tanahon mo, itsuran mo to, kung maayong itsura mo, kung may higko ang itsura mo. Karon, kung paagi sa salaming, sa mirror, makita mo nga may higko ang imong guya. Anong himuon mo? Hukson mo ang imong nga salaming, kag among itrapo mo sa imong guya agon makuha ang higko. Hindi na mo ang tinutuyo nga ginbutang ang mirror. Hindi na. Husto lang na siya magpakita nga may higko ka. Pero wala siya power sa pagtinlo sang higko sa imong guya. Kasi anong himuon mo? Nakita mo naman sa salaming nga may higko ang guya mo, kadto ka sa tubi, kag manghilamos ka to, agud magtinlo ka. Karon ang napulo ka sugo, katulad sang salaming nga nagapakita sa imo kag sa akon nga kita may sala, kay wala naton matuman. Katulad ang napulo ka sugo nga siling, okay, may sala ka kay wala mo ako magtuman. Tungod kay nakita naton nga may sala kita, paagi sa pagtanaw naton sa napulo ka sugo, makadto ka na kay Kristo. Kay yung hamili nga dugo, amo ang nagatinlo sang tanan naton nga kalapasan. Kag kun kita magdangop kay Kristo, nagahambal gid siya. Wala sang isa nga iyang igasikway kun magdangop kita sa iya. Bukas iyang kamot sa pagbaton sa aton sa pagpatawad. Mga utod, ang balaan na kasulatan nagatudlo sina nga kamatuoran. Ang napulo ka sugo maayo, pero kita iya hindi maayo, kag hindi kita makatuman sina gintuman ni Kristo para sa aton. Then ang illustration amo ni, ang kasugoan nagapakita sa aton nga kita may sala. Kung makita naton nga may sala kita, kay wala naton matuman, tendangok na kita sa iya, kaya niyang hamili nga dugo, supisinte sa pagtinlo sang tanan nga mga sala sang tao sa kalibutan. Bisan isa lang katulo o kung lagdo sang hamili nga dugo ni Kristo, pwede na makatinlo sang sala sang kalibutan.
Pero kung imong tanawon kadtun-an ang Bible, hindi lang isa ka lagdo sa iyang dugo, ang tanan nga dugo ni Kristo nagwa siyang lawas agud lang mapatawad nga matidluan ang aton mga sala. Ang iyang ulo nagatulubod ang dugo kay ginbutangan sang korona nga may tunok. Ang iya kamot, ang iya tiil nagatulubod ang dugo tungod kay sang agi sang lansang. Ginbuno iyang kilid. Pagbuno siyang kilid, ang nagwa hindi na pure nga dugo, may lakot na nga tobi. Nakapiintsindi nga ang tanan nga dugo siyang lawas naguluwa na. Ina para sa imo kag para sa akon. Kay di tanay gusto ang Dios nga may isa ka tawo nga malaglag kag magaantos sa impyerno. Ang gusto niya nga ang tanan nga mga tao makaangkon tani sang kaluwasan sang ila mga kalag. Amo ina ang kabanda nang nagsiling siya, ako amo ang purtahan. Ang tao nga magaagi siya sa amo nga purtahan, magasulod siya, makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan. Pero kung magaimbinto kay mo ya sang lain nga purtahan nga amo ang alagyan mo ti lain naman nga istorya. In fact, nagsiling gid ang Bible sing mathag kagato ni nabatian halin sang una asa suwong. Nagasiling siya makitid ang dalan pakadto sa langit, pero masangkad malapad ang dalan pakadto sa kalaglagan. Kay man nagsiling siya nga masangkad kay ang mga ginatudlo sang mga katawhan sang una panahon ni Jesus Christ amo nga kadamo sang dalan, kadamo sang imo sundon, so malapad siya damo mo, damo nga lagyan. Samtang si Kristo siya niya makitid kay siya lang ang purtahan, siya lang ang dalan. Wala sing laboto yang iban nga dalan. Siya lang amo ang dalan pakadto sa langit. Kung may maayo kita nga manugbantay, suno siya ang ginsiling 3, nga nagsiling siya sa 11, niya ako ang maayo nga manugbantay sang karnero. Okay? Ang una gintunan nato, nagsiling siya, ako ang mo ang purtahan. Ang sunod gihambal niya, ako amo ang maayo nga manugbantay sang karnero. Kag siling niya di, ang maayo nga manugbantay sang karnero handa sa paghatag sa iyang kabuhi para sa iyang karnero. Kung aton inahangpon amo ni siya. Si Kristo voluntaryo nga naghatag sa iyang kabuhi sa aton. Wala siya ginpuwersa sang amay. Wala man siya ginpuwersa sang balaan nga espiritu. Iyang kaugalingon nga kinabubuton sa paghatag sa iyang kabuhi didto sa cross para sa akon. Siling niya, handa ako sa paghatag sa akon kabuhi, kag akon man lang ini bawion liwat, hatag kag bawi, hatag kag kuha ang iyang ginhambal. Kung sa aton pa, voluntaryo siya nga ihalad niya ang kabuhi, pero mabuhi man siya liwat. Amo ni ang pulong nga pagkabanhaw. Willing siya sa paghalad siya ang kabuhi, pero mabanhaw man lang siya liwat. Akon man lang inikuhaon liwat. Daw hindi na mayo nga batasan sang tao, no? Kung maghatag ka, kag imo pa bawion liwat o hindi mayo. Kung maghatag ka sapatos,
hindi mo na pagkuhaon. Pero kung kaluwasan niya, ang paghambalan, suno sa ginhambal ni Kristo, ginhatag niya ang iyang kabuhi para sa aton. Then, bisan mapatay man siya, kay ginhalad niya ang kabuhi, sa ikatatlong adlaw, bawion naman na iyang gyapon, mabanhaw man siya iyang gyapon. Ina para sa aton kauyuhan, para sa aton kaluwasan. Kay man nagasiling ang Bible, siling niya, ako, siling ni Kristo, amo ang pagkabanhaw. Ang nagatuo sa akon, bisan mapatay, pero mabuhi siya. Kung wala liwat ginkuha balik ni Kristo ang iyang kabuhi, o kung wala siya mabanhaw, wala pulos ang aton nga pagtuo kay Kristo. Wala gid sing pulos. Tungod kay siya napatay kag nabanhaw, kung kita magtuo sa iya, siling niya, bisan mapatay kita, pero mabuhi man taliwat. Sa tion nga magbalik siya sa sini nga kalibutan. Ang tanan nga mga nagkalamatay, kag ang tanan nga mga buhi pa sa pagbalik ni Kristo, iyang pagakuhaon, magasugata siya dito sa panganod, sa kahuwaan, kag dalon niya tanan. Dito siya ang balay nga among langit, nga ginaman niya para sa aton. Nagsiling siya, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon, sa balay sang akon amay, may madamong hulot. Kung hindi ini matuod, hindi tani ako maghambal sini sa inyo. Magabalik ako liwat, kuhaon akon kamo, agod nga kung diin ako, didto man kamo. Tungod kay si Kristo na patay, kag nabanhaw, kita nagtuo kay Kristo, bisan mapatay, mabanhaw man, suno sa ginatudlo sang balaan na kasulatan. Kung may maayo nga manugbantay, dapat may maayo man nga karnero nga ginabantayan. Kag kita ina, ang problema kung ang manugbantay maayo, ang ginabantayan iya nga karnero nga amo kita, hindi maayo. Paano naton nga may baluan nga kita maayo nga sahi sang mga karnero nga ginabantayan sang Dios? Ang siling niya, ang akon mga karnero nagapamati sa akon. Mga utod nagapamati man balay ikaw sa Ginoo? Kung ikaw nagapamati sa ginatudlo sang Dios, kag ginatuman mo, di maayo ka kag ako nga sahi sang karnero. Kag ang sunod pagid siling niya, sang maayong karnero, ang maayo nga karnero, amo ining karnero nga wala lang nagapamati, kundi nagatuman. Kilala nila sila ni Kristo ang akon tingog, kag nagasunod sila sa akon. So matinumanon kita sa Ginoo o kun hindi. Kay na nagsiling ako nga ang good work hindi makaluwas, pero driya karon makasiling na kita mas maayo gid nga magbuhat kita sang maayo, tapos kita maluwas. Amo ni ang jutay naton hangpon. Ang tao hindi maluwas paagi sa maayong binuhatan. Pero kung ang tao nagtuo na kay Kristo, kag naluwas, dapat maghimo siya sing maayo ang mga bagay nga ginapahimo sang Dios sa aton. Sa aton pa maghimo kita sang Dios non nga likoton,
Hindi agon maluwas, kundi maghimo kita kay tapos na kita nga luwas. Ang Dios nun nga hilikoton ina sang tao nga tapos na naluwas. Hindi ulubrahon sang tao nga wala maluwas. Siguro ina matag na sa aton. So diri ako magatapos. May ara nga contrast, no? Lain, may diferensya. Ang sinuhulan nga manugbantay sa ital-ital, madalagan siya, kay hindi man siya tag-iya sang karnero. Pag-abot sa mapintas nga sapat, nga magkakaon sa karnero, madalagan na siya. Kay hindi man siya tag-iya, sinuhulan man lang siya mo. Pero siling niya ni Kristo, amo ng contrast. Siya hindi sinuhulan. Siya tag-iya. Iya kita. Gintuga kita sang Diyos. Kag sang pagtuga sang Diyos, ang Bible nagasiling, himuon naton ang tao katulad sang aton dagway, image. Ang pulong da plural damo. Let us, himuon naton. Kung sa aton pagsiling sang amay, himuon naton, may upod. Sinong upod niya? Ara si Kristo, ara ang Holy Spirit. Nagsiling siya, himuon naton ang tao. Iya kita nga daan sang Diyos. Iya kita ni Kristo, kay siya ang naghimo sa aton. Kag ang iya hamili nga dugo, amo ang ginbayad agod nga maluwas kita. So siling ni Kristo, tag-iya siya, iya kita karnero. So hindi gid siya magdalagan, magpalayo, apinan gid niya ang karnero, mangin matay gid siya, ihalad niya gid ang iyang kabuhi sa cross para sa aton nga iyang mga karnero. Kung damo man ang mga sinuhulan sadto nga manugbantay, pero hindi sila makabig nga tag-iya. Si Kristo nagabantay sa akton nga yang karnero, kag siya wala gin suhulan, kundi tag-iya gid siya, kagayang gugma sa aton, hindi malabawan. May reaction siyang mga tao nga nagapamati. Kabalo ka, anong reaction nila? Ang iba nagsiling, ini nga tao nalisuan sang tornilyo sa ulo. Kung sa aton ba medyo lain una-una, lain ulo. Kay amo na yung ginhambal niya. Divided ang mga tao. Ang iba yung nagsiling nga, paano makahambal siya ng tao nga lain ulo? Kag may sugpon pa, may ara bala tao nga gingamman sang evil spirit nga makaayo sang bulag nga halin sang iya pagkatao. Kung hindi ini siya naghalin sa Diyos, hindi niya na mahimo. So divided. Karon tapos kita nakabati kag nakapamalando siya nga pulong, dapat may action nga aton himon. Ano iya ang aton pagpati? Ano iya ang aton himuon? Ang aton himuon amo niyo. Dapat kita magpaubos ang aton kaugalingon kag magsunod sa ginatudlo sang Dios sa aton nga napagkit sa balaang kasulatan nga wala na sing iban manluluwas kundi si Kristo gid lang. Siya mo ang puwertahan palangit, siya mo ang dalan, kag ang hindi mag-agi siya, hindi makasulod sa himaya sa ginharian sang langit. So ang nabilin kag malipot mo nga kabuhi subong,
isurrender sa Ginoo. Kay siya amo ang magatipig sa imong kabuhi. Kag wala sing kaaway nga sarang makabawi kag makakuha sa imo halin sa kamot sang Dios. Kay siya amo ang aton maayo nga manugbantay. Kung madula ang iyang ginabantayan, hindi siya maayo nga manugbantay. Maayo siya nga manugbantay kay wala na gid sing madula kag wala sing makakuha halin siya makamot sa mga karniro nga iyang ginabantayan. Ini ang kaundan sang pulong sang Ginoo. Salamat gid kag mayong adlaw sa inyong tanan. Lawig.